Balibaran sang Office of the Ombudsman ang rekomendasyon sang Department of Justice sa DOJ may kaangtanan sa panumbungan batok kay Senator Joel Villanueva. Inikaangot sa ginaalegar nga involvement man ni Villanueva sa flood control scandal. Suno kay Ombudsman Jesus Crispin Boying Remulla, kulang ang case build-up nga ginhimo sa Department of Justice. Gani, ang Ombudsman ang magahimo sang kaugalingon sini nga preliminary investigation antes magdesisyon kung ipasaka na ang kaso sa Sandigan Bayan. Ginsiling ni Remulla nga may otoridad ang Ombudsman nga batunon o kung balibaran ang findings ng Department of Justice. Bangod ang amo nga ahensya ang nagabulig lamang sa investigasyon. Ang reklamo nagasentro sa alegasyon nga ginmaniobra ni Senator Villanueva ang pagpain sang 600 million pesos nga para sa mga flood control project sa Bulacan agud nga makabaton sang 30% nga kickback. Matandaan nga ining alegasyon ang ipahayag sa mga anay opisyal sa Department of Public Works and Highways sa mga hearings sa Kamara kag pila ka beses naman nga ginpanginwala ni Senator Villanueva. Hindi namin tinanggap yung findings ng DOJ kasi nakulangan kami sa case build-up na ginawa ng DOJ, so we had to conduct our own. And we have to conduct our own. Ano yan eh? It's our choice whether or not to accept the work of the DOJ because we delegate work to them. And in case we have to improve on the cases to make sure that they're tight cases, watertight cases, then we conduct our own PI in this office. Kasi nga, what we delegated was not the result was not satisfactory to us, to our standards. Si Ombudsman Jesus Crispin Boying Remulla.